Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi, bandwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Night Watch diri sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa humalin subong oras sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa atong mga ka-newsline na reporters. Sa aton nga mga listeners sa abroad, sa mga Pinoy, sa mga Ilonggo, kumusta na kamutanan? Standby sa aton nga mga viewers, standby sa aton nga mga listeners, sa mga ka-newsline, standby anay kay i-check na nato ng pag-asa ang sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong linya si Charlie De Prata. Mayong gabi. Salamat sa viewers ng Iloilo Newsline. Ang pinakaling lakas sa panahon karon nga adlaw Lunes sa Setyembre 13, 2021. Southwest monsoon nagapekto sa Luzon. Sa intertropical convergence zone naman or ITCC nagapekto sa Southern Mindanao. Samtang sa aton sa Western Visayas, partly cloudy to cloudy skies kita, may mga isolated na mga pag-ulan, ilabi na sa hapon o gabi dala sa localized thunderstorms. May nataptong makasarangan niya hangin, magali na bagatan na sidangan para bagatnan. Magadala naman sa makana itubtob makasarangan sa karagatan. At sa atong temperatura sa 26 tubtob 33 degrees centigrado. Ang adaw naman nagturo dala 5:52 kina sa hapon, magbunak alas 5:39 buwas sa aga. Tagamo na pinakaling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa sa Lidefra. So buwas sa nga adlaw, okay man sa gyapon ang tiyempo, wala sang problema. Hello, cha. Hello. Hello, cha. Okay, utod na. Iloilo Newsline Weather Update. Basi tingala ka mo, kita lang anay. Bangod nga ongoing nga online to nga meeting ni Sweet. Usar naman na subong mo. Klase, meeting, online. Pero don't worry. Kaya may mga badalag ko kita diri nga mga balita nga aton hatagan sang pagtamod sa subong nga gabi. Sabay pa nga okay lang kamutanan. Nagapahunay-hunay na kamuda. Nagahilay-hilay na kamo. Hatagan kamo namon sang mga balita nga natipon upod sa aton nga mga ka-newsline na reporters. By the way, damo-damo nagahiwat sang kadlawan subong nga adlaw. No? So sa tanan-tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Kay former City Councilor Joshua Alim. Happy birthday. Kay Attorney Raul Anlocotan. Kay Mitza Cortez. Kay Nong Alvin Dini Sarabang. Happy birthday sa inyo. Kag sa iban pa dira nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sabay pa nga enjoy ka mo ha sa inyo nga kadlawan. Happy birthday sa inyong tanan. Trantay 5 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga headlines. Food and Drug Administration nagkumpirmar, nag-apply para sa clinical trial COVID-19 vaccine ng West China Hospital and Sichuan University o kon Westvac kag Shen Chen Kangtai Biological Products Company o kon Kantay. Mga clinical trial ginahulat sa gym o kon ginahiwat sa gym sa Liganes, Iloilo. Sa dugang headlines, Mayor Jerry Triñas nangabay sa company nga nagapatigayon sang clinical trial nga mag-coordinate sa mga kabarangayan kung may tawo nga is-subject sa swab test. 7 ka Delta variant sa na-detect sa syudad sang Iloilo suno kay Mayor Jerry Triñas. 37 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa dugang pagid nga balita, 640 ka mga Delta variant nakarecord sa Pilipinas suno sa Department of Health. Klase sa pampubliko nga eskwelahan nagbukas na, enrollment gin-extend sang DepEd tubtob Setyembre 30. President Rodrigo Duterte may mensahe. Quarry Enforcement Officer sang Antique Provincial Government gintiro patay. Sa dugang pagid nga balita, Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ginatun-an ang posibilidad nga magpasaka sa nga kaso sa nagpalik sang video may kang tanan sa iyang pagpangakig sa medical frontliners. Transport Group magahimo sang tikang agod indi sila malatnan sang virus sa kutob nga nagpaswab nga magsakay sa di pasahero nga salakyan. Mayara man kita karon nga update sa COVID sa Western Visayas, Pilipinas kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More for Less. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more.
Gusto nyo magbakal sang itlog, kadto kamo palihog sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. 523-0039. Ang itlog sa Eager Farm, priska kag barato. Ang Eager Farm, ginapanagiyahan nanday William kag Josie Lagman. Mayara man sila nga mobile number, palihog kontak sa 0947-856-4729. 0947-856-4729. Graphics Innovative Mind, Techniques, computer-aided services na hamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Siyudad sang Iloilo. Sa unhan lang gid ni sang Bureau of Fire Protection sa Molo. Kag kung luyag nyo nga magpaubra sa mga tarpaulin, sang mga souvenirs, ID na dira sa Graphics Innovative Mind. Ginapanagihan ni Mr. John Sanoy, no? Manny John Sanoy. So pwede ka mo dakadto sa sagwa lang na sang Lungwin, kung magtubang ka sa Lungwin nga building, ara lang na sa right side ang Graphics Innovative Mind. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. 41 minutos na nakaligad sa alas 8. Yari kita sa pagplastar sa aton nga mga nakuha nga mga impormasyon. Unahon ta ang balita nasyonal. Si Rosario Berere, why? Diri kita sa ginpahayag ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Kay ang iya nga video nga pagpangakig yatubla sa mga medical health workers to, nag-viral na naglapta na gid. Di ginatun-an ko no ni Secretary Harry Roque ang pag-file sang kaso, no? Kay nakaistorya naman siya sa Interagency Task Force. So gina-check kung sino nagpalik ini sang impormasyon sang video. Lakip na ang iban nga mga importante nga mensahe nga nakuha man sa iya nga Facebook page. Natun-an ko ng posibilidad nga kaso. Ti parte ni sa nagwa nga video. Ano nga kaso dire? Suno sa initial nga pahayag ni Secretary Harry Roque, tanawon niya kung pwede ni sa anti-wiretapping law. Ti paano ka na mag-file na da? Kayo nastanan. Public official ka. Ang ginhiwatan sang inyo nga meeting, araman na sa public, kay ginatambungan sa mga nagkainlain nga mga officers sa academ o sa mga public officials. No? So, paano kada maka-file sa violations ng anti-wiretapping law? Pareho sa kilala, tabla sa una. Nga ginpailan to sa anti-wiretapping law. Where to ka first base? Unastanan, public official siya. No? Accountable siya. So, dapat estudyohan sa Mayo ni Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. Hindi siling nga wakal. Dapat may patupa. Yari si Secretary Harry Roque, ang Presidential Spokesperson, may kang tanan sini sagin pamangkot siya sa makatapos ang media kung may balak siya o kung may plano siya nga mag-file sang kaso sa mga nagpalik sang mga informasyon. May balak ba kayong kasuhan ang nag-leak ng video at nagpakalat ng email nyo daw, di umano na nag-a-apply kayo sa UN? Hindi ba sila liable sa Data Privacy Act at anti-wiretapping law? Sa tingin ko po liable at liable din po for revealing public secrets, pero hahayaan ko na po yan sa IATF at yan naman po yung napag-usapan kanina sa IATF.
Ti sa iya pagtanaw, layabol ko no. Goro, i-check goro ni Secretary Harry Roque. Aton niya, hindi man tabugado. No? Ang aton goro, i-check ya lang kung anong iya nga ginapungkuan. Ano ang iya nga posisyon na da. No? So, amo man lang na aton, i-check ya lang kay nga, mayari na ni sang una nga natabo. Nga ginpailan sa anti-wire tapping law. Ti why took first base. Kay kunara ka sa gobyerno, accountable ka. No? Accountable ka. Katapos, ang imo ng posisyon, tiya man public man na. Ang pag-interview sa imo, ang pagwato sa informasyon as a public official, no? Public function. Nagtambong ka to sa meeting ninyo to, may kung ang meeting nyo to hindi ya para sa public. Di para man to sa public. Dapat tanawon na isang Mayo ni Secretary Harry Roque. Base guro sa pagkuha guro sang iya nga data galing kay tingin butang mo sa Facebook. Ang nabutang dira sa Facebook na consider na nga public na. Hindi lang ikaw na yung kapanagiya na, kundi publiko, kapin pa nga public accountable ka. Amo na siling naton, kung ano malang sikreto mo da, hindi mo pag-ibutang sa Facebook. Once nga nabutang mo na sa Facebook, maplastar na da, public na kagkapin pa public accountable ka na sa public. Nakambal kita na kay bangod nga mayara kita nga nabalaan nga mo sina mo sa una kaso. Amo gina. No? Amo gina gimpagwa nga giway sa balo. Anong white balogid sa iya how much more nga iniya nga naghiwat sila pa sang meeting para sa public, para sa mga pumuluyo. Ti dason nag-inakigay pa to singgit si Secretary Harry Roque kay ambalyaman daw pangakig man kuno ang representative sa mga medical frontliners nga si Dr. Maricar Limpin. That's why nga nag-alsa man tingog bilang public officials hindi amo sinatani ng aktwasyon. So kabay pa nga mapatawad man siya. Nagambal man Secretary Harry Roque nga sorry. Galing ang sorry para lang to sa kay Dr. Limpin. Why siya nagsorry sa kabilugan nga medical frontliners kay ang pag-represent ni Dr. Limpin kag ni Dr. Dance dito sa meetingan sang Interagency Task Force bilang representative ato sang mga medical frontliners. Hindi man to yan nagmatomato lang siyang duwa ka mga doktor to. Hindi man pwede nga tanan-tanan sila nga magkadto dito ka magpungko. No? Kay magutok, kay base hindi na mamintinar ang physical distancing. 48 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga gimaras nun, masiluyag nyo nga magpabulong sang inyo dira nga makasapatan. Ido nyo ang inyo nga mga kuring nga hybrid bla. No, may rasa. Dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. Sa dininan ina, magpakadto ka sa Santa Teresa. No? Halin ka sa rotunda sang San Miguel o kon Barangay Alibhon, sang una, subong Barangay San Miguel, Jordan Guimaras, halin ka sa rotunda mga 400 meters away. Yara sa left side going to Santa Teresa. Sa unhan lang na sang Dominic Funeral Parlor. Kita nyo da may
PTV, People's Television, going to Santa Teresa, ara da nila transmitter, may karatula na da sa right side, na sa unhan lang na ang Vitron Animal Clinic ni Dr. Rone Galia. Amo nang rehistrado nga veterinarian. Hindi man ko na mag-endorse kon hindi ko sunado si Dr. Rone. Masaliga na mabuot pa, approachable pa nga pagka-doktor, kagwa wala kagid isaway. No? Open ka mo da sa pagambal kung ano nabatyag sang inyo nga sapat para madali ang inyo nga komunikasyon. Mahapos kag madali nga mabulong ang nabatyag sang inyo nga pinalangga nga sapat. So arada si Doc Rone Galia sa Vitron Animal Clinic. Unhan lang gida sang PTV o kon People's Television transmitter kag sa unhan lang sang Dominic Funeral Parlor. Going to Santa Teresa sa nasiningta na mga 400 meters away. Ara mandagali ang Magic gas station. Ti ara niya sa right side. Sa unhan niya lang na mga 50 meters away. Alinda sa Magic o kon mga 100 meters away. Ara dason sa wala ang Vitron Animal Clinic. 51 minutos na nakaligad sa alas 8. Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ay ang transition phase sa pagitan ng ECQ at GCQ. Sa patuloy na paglaban sa COVID-19, ang mga minimum health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, at pagpapanatili ng safe physical distancing ay patuloy nating sundin. Sa ilalim ng MECQ, istriktong ipinapatupad ang home quarantine sa lahat, lalo na ang mga below 21 years old at above 60 years old, mayroong immunodeficiency o health risks, mga buntis, at pati na rin ang mga kasama sa bahay ng mga nabanggit. Limitado pa rin ang paggalaw sa pag-access ng mga essential goods at services, pagpasok sa trabaho sa mga pinahihintulutang industriya at iba pang mga aktibidad. Maaari namang mag-operate in full capacity ang mga sumusunod. Pinahihintulutan namang mag-operate in 50% capacity ang mga sumusunod.
Mananatiling nakaskeleton workforce o alternative work arrangements ang lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at accredited diplomatic missions at international organizations. Ang mga hotels o mga katulad na establishmento ay hindi pa rin pinapayagang mag-operate, maliban sa mga sumusunod. Ang mga public gathering ay ipinagbabawal pa rin tulad ng movie screening, concert, sporting event, at iba pa. Ang residential o face-to-face classes sa lahat ng antas ay patuloy na suspendido. Ang limitadong operasyon sa mga malls at mga pamilihan ay pinahihintulutan habang bawal pa rin ang mga leisure establishments at services. Ang pampublikong transportasyon ay suspendido pa rin at ang pribadong transportasyon tulad ng mga shuttle ng kumpanya at mga personal na sasakyan na ginagamit ng mga authorized persons outside residence ay pinapayagan alinsunod sa mga guidelines ng DOTR. Ang iba pang mga essential at priority public and private construction projects ay pinahihintulutan alinsunod sa construction safety guidelines. Ang mga industriyang hindi papayagang mag-operate ay ang mga sumusunod. Ang mga probisyon sa ECQ, kabilang ang pagproseso ng mga payroll, rapid pass system, paggamit ng government-owned o hired vehicles at identification cards ay maisa sa katuparan pa rin sa ilalim ng MECQ. Ang pag-iihersisyo tulad ng paglalakad, jogging, pagtakbo o pagbibisikleta ay pinapayagan sa mga lugar sa ilalim ng MECQ. Ang buhay MECQ ay pansamantala lamang. Tandaan na laging sundin ang mga alituntunin sa panahong ito upang ating muling maranasan ang normal na pamumuhay na ating kinagisnan. Stay safe. Stay at home. Mayo lang ang pagpamati sa mga gwardiya dira sa Ceres Terminal, sa mga empleyado sa Valia Car Transit Incorporated, mayang gabi, sa mga vendors, kaga mga porter nga nagamonitor sa mga pulis naton sa ICPO, sa IPPO, subong man sa mga pulisman sa Campo Delgado nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline. Thank you so much. Sweetie Buko Shake, nahamtang sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro. Kung kadto ka mo sa norte, sa Rojas, sa Calibo, mo na da ang panawag nga departure area. Pagsulod mo sa pakadto ka sa information area, yara sa right side ang Sweetie Buko Shake. Maya baligya dira nga mga small, medium, large. Kag mayara man nga sweet cream. Na kung luyag nyo nga mag-inom, kuan ka mo sa bisita ka mo da sa Food Panda, mayara dira nga nakabutang Sweetie Buko Shake. Pangitaan nyo lang, no? Para madeliveran ka mo da, luyag nyo nga mag-inom. Puro-puro ng buko, no? Astang iyan na tubod na timpla na da. Pure man ang sugar, no? Ang kalamay ginagamit, raw sugar. So tanan-tanan sa buko na timpla na da para nga mangin manamit pagid ang inyo nga pagatilaw. Siyempre hindi nato malawag iban pagid na ingrediente kay inigin timpla sang chemist nga hire tagid para mangin manamit pagid. So, bisitahin nyo da. Luyag nyo nga mag-inom sang Sweetie Buko Shake. Manamit na, barato pa, kag affordable gid sa inyo nga tanan. 59 minutos na nakaligad sa alas 8.
sa mga nagabuylog sa kalisod sang pamilya istante, sa mga nag-offer sang pangamuyo, nagatag sang bulak, no, nag-offer to sang bulak, pakigbahin, no, sa antos man nga kasubo sang pamilya istante sa probinsya sang Guimaras. Nagapasalamat gid sa tanan nga nagpulaw, nagbuylog sa ila kalisod. No? Sa pagtaliwan ni Chay Corazon Ason Ausin Istante. Nga ginlubong kahapon sa Guimaras Memorial Park, San Miguel, Jordan, Guimaras. So nagapasalamat gid sa tanan nga nagbuylog, nagpangamuyo sa kalag ni Chay Ason Istante. So ang pamilya Istante, amo mismo ang nagapasalamat. Impunto alas 9. Diri kita sa pagaplastar sa reklamo ni sang pila ka mga barangay official sa syudad. Bangod ang ilang constituents nagapaswab sa Liganes ay ba nagapabakuna, wala nagapabalo sa barangay officials. Ulihin na lang nila nga mabalaan nga nagpaswab gali. Iba lagaw-lagaw pa kay way mabalaan mo, kay way man ma-inform ang mga barangay officials nga nagali si Tarpulano gin subject sa swab kay avail man siya sang daw ala nga promo nga kuninali magpaswab ka may ara ka nga pagabatunon 2,500, no? Either nga negative or positive, ikaw may batunon ka nga 2,500. Ina halin sa company nga nagapakandak sang clinical at trial. Tingila nga company ni nga nangayo to sang paintulot o kung nag-apply to sa Food and Drug Administration, amo ini ang West China Hospital and Sichuan University. O kon WestVac, no? WestVac. Ang isa diri Shenzhen Kangtai Biological Products Company o kon Kantay. So nag-apply sila for clinical trial. Kumbaga, eksperimentuhan ang ilang bakunahan dira. Kung epektibo ang ilang bakuna nga sa ulihi, ibaligya ini sa market. Dapulo pareho mamala sa Janssen vaccine nga Johnson & Johnson. Nga diri sa Pilipinas to gin subject man sa clinical at trial. Di way man niya problema na kay sa ulihi kung ninali nga ma-approve kag okay abi ang clinical trial, why sa mga side effects, ibasi nga barato pang ibaligya sa aton, at least ang makabenepisyo kita abi nga mga Filipino kung mga Ilonggo. Ang problema dire kay why kunos ang coordination sa mga barangay officials. Nga hindi nila mabantayan kung sino tong Tarpulano ang nagpa-swab kag nagadto dito sa Liganes. Kay ba ni way man gapabalo, ang importante nga maka-avail man siya isang 2,500 kay gin-recruit man lang sila mo. Ang matabo sina sa 2,500, 5 kagatos da iya ka recruiter kag 2,000 ang iya naman sa nagpaswab, no? Yang isa pa na nga kuninali nga magpabakuna ka another 2,500. Ti kun katatlo abidera kay subject ni sa clinical trial mo sa pag maid-id nga pagtuon bilang eksperimentuhan ikaw, no? So kung wala side effect sa katatlo abi nga trial da gin subject ikaw,
tatlo man ka tag 2,500 ang imo nga pag-abatonon. Yung masakit, kay may mga tawo nga ginsubjekto sa swab, nga wala nagpabalo ulihin na lang na balaan, nga positive gali sila sa swabbing, sa RT-PCR testo, no? Sa clinical trial. May mga nagpositive, nagwangal ang barangay officials nga muna gulpi nagsaka ang ilang nga infection sa barangay. Kag isa diri sa mga nagwangal nga barangay, magluwas didto sa San Juan, sa iban pagid nga barangay, ang North Baluarte nagwangal. Si punong barangay Marites Morga. Suno kay Kapitan Morga, may 4 siya ka mga nagpositive nga nagpaswab didto sa gym sang Liganes sa clinical trial niyo. Ulihan ng balan, naglagaw-lagaw pang iban. Ang budlay ni basi bla, madamo na ang nalatnan to, nga wala mabalan, why masubject sa contact tracing. Yari si punong barangay, Marites Morga, sa ngaton na pakigangutan. Hey, balita mo niyo, may nag-recruit sila, mga taga-Bonifacio, na makadto dito sa Liganes. Oo. Mga orientation. Bonifacio Tansa? Oo, may nag-recruit na sila, mga taga-Bonifacio Tansa, na makadto dito sa Liganes, may orientation. Tapos sa muna ginatanyagan sila tang parta, 2,500, kaya mati 2,500. Ang sa nag-recruit, 2,000 ang sama sa orientation. So tayo, dayon, mag-abot na dito, sa puwana sila dugo, tapos i-swab sila, tapos kung ano din mag-positive sila. Pero ang iba, negative man. So after 3 days ko, mabalik naman to, pag mapaswab naman liwat, may another 2,500 naman ko, Gawa mo ng informasyon na nakuha ko. Ang problema lang galing, kasi once ka nag-positive sila, sulit ang information na gabo sa amon, positive na galagaw-lagaw na. So mo na ang problema namin, kasi siyempre madamo siya nga malaknan sa barangay, sa palibot niya. Una sa tanong, coordinate sila sa inyo nga mang-recruit da sa mga pumuluyo? Wala, siya na napahapit sa barangay. Amo na naging katuan, ginamo na sa ila ko barangay, kasi yung patawag namon sa halkag. So, tapos amo na nagkatuman siya, sabi po ginamon sa barangay, para itudlo ina ang mga persona nga nagkatu dito. Kaya parang namon ito namon, mapabantayan namon. Bala kayo kung napaswab sila, pag kung kaso wala kayo na result. So, paano naman ba kung positive na sila karon? So, kung kayo napaswab sila, so i-quarantine namon sila. Oo. So, ang ilang nga ginarason nga makadto dito sa Liganes for orientation, why manabi sila nagambal for clinical trial? Why? Nang iban, may amuna siya hambal, may araguro nga kita daw, why naman lang nag-hambal dito kung ano nga dito ligid. Pagkabot na lang dito, diba talaan ko? Sa ila. Masubject ka sa orientation, atagan ka 2,500, kung magpaswag ka, atagan ka 2,500, amo na, dala na sa orientation? So, bali, dala na siya, orientation, 2,500, tupuan, sila dugo. Tapos, pag nag-negative ka, after 3 days naman, balik ka naman another 2,500. So, ba mo lang naiyang ako na ibalikan. Kita ni ang ining nga mga nagapang-recruit to sa Liganes, tanigin katuan lang nila, mga barangay-barangay, o kundigan na lang abi, ginatawag nila, para nga, hindi mahulaan ang tag sa barangay. Di titanaw, hindi naman yung positive. Kamuyang Hello? Siling ko ka, tani, nagpatawag na lang sila sa mga meeting sa inyo sa Lika. Para nga hindi ka mo mag-home-home na lang. Nga kung nga mayara nga subject sa swab, magbantayan na yun, hindi na maglagaw. Oo, amo lang na tayo, legal man ako mo, so amo na bala nga amo lang tani bala, mabalaan na mo ng mga tao nga galapat, tutudin o ang nagpositive. Parang nga mga babantayan na mo dayon, hindi sa'yo magsabi lang, kasi
Karon kung na kami sa balong nga nagpositive siya uli late ang information nga gabot sa mo nakalagaw niya mo positive. Dason ka pa. Ano niya nga mo na problemahan kasi siyempre hindi na siya lang yung ato ni quarantine karon naglagaw pag siya kung nagdamo ako ni positive. Apektuhan ang mga pumuluyo, magbilog ni karon lakbang paano ni sobrang iban paano lang mapakaon ng pamilya kung magamuna karon dapat ang kuan sila nga papaswab lang to sila. Ulihi pa kami at kabalo. Ang dapat tayo sinaya, okay, sa kung kami nag-recruit, or kung legal, din man na, mapaabot sila sa communication sa barangay. Na muna, tapos kung sinong tao nga gindala dito, tagaan kami hawid. Para mamonitor namon din, direkta sa amon din ng mga resort, para nga mamonitor namon dayon. Dason hindi lang kunong inikap mo sa Lidanes, may harap pa kuno sa iban ng lugar. Oo, may mga iban pa kuno nga lugar. Kung kaya nga ako, iban sa Lidanes, yan ang ganito. Pero may iban pa din nga lugar, nga mention ako, nalipat lang ako, basta may ara. Hindi lang sa Lidanes. Hindi ay nga mo niya nagdamo ang nagpositive sa syudad bangod sa tinang clinical trial nga why ninyo lang mabalaan nga kaya ginatestingan mo magsiling kita clinical trial ginatestingan ka basta ang kapasidad sang imo nga lawas hindi na mo ni nagdala mo na nagbubulong mo. Ganyan mo na katapusan mo ba din ang panamon na anong tawag din niya? Nasi, siyempre, once na may kwarta, ihakan sila, silaw na sila yun. Correct, oo. Hindi mo na sila mapugan. Pero pares na karoon, nagilibot siya sa bilog ng barangay. Nagano ko yung sa mumuluyo, nga hindi din magpadala-dala. Then ko, problema, ginanatong talaga kung magpululis lang magpa-positive sila tanan. Tapos, ang ilang may ginatulog kung si ilang nga vaccine, hindi ka na sure kung makapayo sa lawas nila kung hindi. So, problema na yung barangay. Tiyan mo kanina ka, pwede clinical trial, testingan ng lawas mo, what if abi, aron nga, instig nga why na siya virus, may sumulod to, dason mang latong-laton sa inyo barangay, ang problema nyo ang mga barangay dyan. So, amugid na iya ang problema. Dapat ang tababaw, maaksyonan nila niya. Why mo pa na mapalabot, tabi sa COVID-19 task force sa syudad? Ba't ano ko na ni sa, president na muntang Molo District, kung ano ina ang pinapang-recruit na kung legal, siya to legal, so balik kung nilang yung kumumano sa kumulo, nga hindi pag-i-kadto dito, magamuna, isibuti, ay hanga ni sinsyasin mo tao, wala sa kwarta, makadto din na ito yan. Ate damo ginaya kagatago-tago ya, mga musina, tigaling ang pamangkot na kung naling mag-positive sila, kag kung mayara na nga virus to, kaya kinatestingan lawas nila, matabo na karon sa may ilang nga malatnan. Oo, kung present lang, kung positive lang, sila man ba lang magpa-quarantine dahil sa pagalingon nila, bala tapos na atag lang dahil information sa amon, tapos kung may arag, bala niya nga kung positive siya, ipasaway, bigyan sila nga. So, kung nagaduda man kamo sa pagsaka, subong sang numero, sa mga na-infect, bangod sa sine? Na siya ang nagdamo akong positive sir, dito sila halin. Ang plano mo nga ipaabot din sa City Task Force. Dapat gid kung ano ilan nga mahimo ning action ni kay kung baka muna problema magyapon ka syudad, problema ka barangay, paano namon ni karon magdala mo positive, siyempre quarantine sila. Tapos or itagaan na mo sila budpak, mga muna. Okay lang na kung niyara kita kung i-sustainer sila para hindi sila magwa. Kaya karoon kung magwa na sila problema, ginagad ako. Oo. So, amo ni kali nga, mapositive to sila, makuha sila to, tapos magpositive na sila sa barangay, atagan man sila feedback, pakanon man sila sa syudad. Hindi naman sila pagwa. So, lang hinakasagaan sila feedback. Grabe kalikap, no? Nahalit mag-ibang, no? Oo. Kasi ang mo, kuda karoon, bantayan din sila. Kasi siyempre may arak pa sa way nga daan, may arak nga daan nga ng positive dito manalin. Pero nag-travel pa saya pa aklan, makasto pa saya sa yan, siya mo na iyang hukul. Ito sa kung magkato dito sila sa gano'n, magpa-kwanto sila, sa pag-swab sila, kung magpabakuna to sila, sa clinical trial, may service na sila, kung nagapamasada lang. Sila lang man nagpamasahe, puro pa kadto, kaya ang iban na matumato lang man niya kuno kadto mo. Ikong positive nila, may malatnan na to sa karoon sa salakyan eh.
Hindi namin ko na pumakadto to para mag-orientation. So, kung positive siya, nga hindi to, matravel naman sila, commute sila sa gym, so may ara, hindi. Yung gani ka, lagi na to na naya karon eh, iway sa mga kasibat sila, sila. Amo na gani, amo gina siya. E tungod na wala sa isang private na para sa patron na mo, masugat niya siya lang din masakay o sila lang din na positive. Kay iway sila koordinasyon. Wala. Kung legal na siya, dapat ibutang sa tapo. Para nga, ang mga kabaranggayan, makabaluman kung anong simuon sa mga tao nga na. Kasi siyempre, ang tao gusto mo, kinanglan niya kwarta. Kita mitin nga, daw siguro duwa-duwa, kabla sa sitwasyon mo, sige na lang, kasi nga silaw ka sa kwarta, ang ginatanyag sa imo. So sa district president yun nakalabot na ni sa kay sa kay Sir Jake Conlaway pa? Wala pa. So So mas namin kinagaling nga pagi man sa inyo, mabuligan man kami nga sa barangay nga masolusyon na nato na ang problema nga na. Oo, ang ining mga nagpositive ano ni construction worker. Kaya ang iba naraman sa balay, iba niya ga, may arap kung nilabatian, yan nga gabiyahe, panis sa pang-parisiko, sila pa-inject, kasi kung positive to siya biyan, parang kaya nagabiyahe sa. Grabe na. Sige ka, pang ipagkasang pamangkin yung malabot ni si Mr. Dicono. Nabatian si punong barangay Marites Morga sang North Baluarte Mulo. Ano mo tong concern niya? Iban nga positive ko no gabiyahe pa tricycle. Ang iban nga ginswab nagalagaw-lagaw pa kuno sa North Baluarte nga sa ila barangay. Kaya nga ulihin na lang nakahibalo ang kapitan kag mga barangay kagawad nga mayara gali nag-avail sa nga ala promo sa clinical trial nga ginakandak sa gym sang Liganes. Nga ining clinical trial at duha ka company nag-apply para sa COVID-19 vaccine. Subject sila sa clinical trial. Nag-avail to sila sang 2,500, nagpaswab sila, way man nagpalanugid. Ulihin na lang nabalan sa mga barangay officials. Gimpalabot na to ni kay Mayor Jerry Triñas. Kag mayara nga development. Kay nagpangabay si Mayor Triñas sa company nga nagapatigayon sang clinical trial nga kung mahimo mag-coordinate man para nga malikawan na ning pagsaka sang infeksyon o kung pagsaka sang kasong sang COVID-19. Yari si Mayor Jerry Triñas sa iya nga pagpangabay parte na di sa ginakandak nga swab test sang company parte sa ila nga clinical trial. I-reported dali lang gid. Dali lang sa dere na de. Anay? Amo ne? Ang pagswab? I see. Okay. Daw testing na bala ang Oo. nga ginatest anay kay kung positive yan, di ka pwede matakan pa kulang. Oo. So, ilan ang testing niya, hindi na kung positive ka, tagan ka bayad. Kundi nga kung positive ka, hindi ka kaupod sa testing. Tamo na, kung ma-test kamo ng positive, no? Hindi lang nag-relatong, kundi dito man sa Liganes. Para ni sa nila clinical trial, kaya pili nila ang negative. Kaya hindi kakatag-bakuna kung positive ang tao. Yung galing wa isang coordination sa mga kabarangayan niya, mo ni posible nga nasa Amo na napabalo na sila sa atong seso nga ipabalon gid kita. So nagpangabay ka na sila kay na. Oo, napabalo na sila. Oh, okay. Tingalang iba na. Kaya ang swab lang nung inapadala ko na sa Manila. Oh, see. Ito nila ginaparaan ang swab, no? Pero in the meantime, gina-isolate nila. Hindi ka kakatag sa panguna na positive. Oo.
So na-address na ini kali ang ini nga problema. Yang pinagaling sa meeting man sa COVID-19 para nga ma-address na. Oh, okay. So mas maayo ini. So kumusta ang ato nga roll out Mayor sa syudad? Si Mayor Jerry Triñas, tigin pa nga bayan na to. Ang company, ang representative sang company, nga ang representative sang Westvac kag Kantay, no? Para man nga magpabalo sa mga local sa local government unit sa mga barangay officials. Kay kung hindi nila pagpabalon basi magdamo ang mga maapektuhan, madamo ang malatnan sa nga COVID nga positive gali sa ila nga ginkandak nga testing. So kinanglan malang nading coordination, ang communication. Kay kung hindi sila mag-communicate, hindi sila magpabalo, paano makaakto ang mga barangay officials nga bantayan nila ang ginsubject sa swab nga nagpositive sa ila nga RT-PCR test. 20 minutos na nakaligad sa alas 9, nagapamati kamo sa programa Iloilo Night Watch. Gusto nyo magbakal sang priska nga isda? Kadto lang kamo dira sa crossing patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo ang pwesto ni Nijima kag ni Digol. No? Nijima Tupas Panis dira sa crossing patio, Dueñas, Iloilo. May mga priska dira nga isda. Pili lang kamo, gagmay man o kundalag ko. May araman da mga seafoods, hala nga inatanan-tanan, ginbakal nila sa istansya. Adlaw-adlaw nagapangumpra ning mag-asawa. Kay adlaw-adlaw man, nagakahubsan sila sang ilabligada, kay ti barato na priska pang isda nila. So amo na kabangdanan nga babakal kay priska kag barato, manami pa ang mga kalidad sang ila nga isda. So, pangitaan nyo ang pwesto ni Nijima kag ni Digol sa crossing patio Dueñas, Iloilo. 22 minutos na nakaligad sa alas 9. I-check tanay ang update sa COVID. Ba, grabe bundak sang ulan, no? No, grabe bundak sang ulan. Daw, ginabu-bu lang ba? Sige lang. I-check ta ang update sa COVID sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas sources ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases 908. New cases by province. Apor authorized persons outside residence Iloilo 1, Iloilo City 1. LSI locally stranded individuals Iloilo 2, Iloilo City 0, Negros Occidental 10, Bacolod City 2. ROF returning overseas Filipino Iloilo 1, Iloilo City 2, Negros Occidental 1, Bacolod City 0. New recoveries 571, new deaths 14. Total reported recoveries 97,705. Total deaths 2,697. Total active cases 14,906. Total cases 115,333.
Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 20,745. New recoveries 22,290. New deaths 163. Total active cases 180,293. Total recoveries 2,032,471. Total deaths 35,307. Total cases 2,248,071. Worldwide sources worldomatters.info/coronavirus. Coronavirus cases 225,551,978. Deaths 4,645,679. Recovered 202,158,757. Active cases in mild condition 18,644,562. Serious or critical 102,980. Serious or critical 102,980. Total currently infected patients 18,747,542. Closed cases, total cases which had an outcome 206,804,436. Iloilo Newsline COVID Update. Balik kita sa aton nga pangalaga diri sa Iloilo Newsline. Salamat sa pamati dira sa mga listeners naton sa abroad. No, thank you so much sa Leo ko be dool ni. Okay. May mga talamyawon kita, no? Damo-damo di. Ay dyan sa Pio kay Joy Castiva, ay Marie Eva Santia, kay Leslie Londonyo sa Bacoorda, Cavite, kay Melanie Regazzo Cabalonga, ay Kagawad Amin, no? Salamat gid kay former Kagawad man Abilia, ay Jutay Abilia, ay Kagawad Bitit Malion Talavera, no? Bitit Malion Talavera, kay Kagawad Lunasco, kay Kapising mayong gabi man, kay Precious Cabalonga, ay Jima Cabalonga, ay to Kadoy da, no? Sa kay Kadoy mayong gabi, diraman kay Hernani, kay SB member Hernani Galvez, kay Attorney Hernando Galvez, kay Kagawad Timay, mayong gabi, ay Kagawad Rita, okay na, kay Juliet, no? Barido, kay Juliana Bautista Disilos, mayong gabi, kay Agnes, ay Mads Agnes Guinyes, sa iya pamilya, ay Brian Barido, ay Julieta Barido, ay Jeffrey Bautista, Jusana Bautista, kay Gina Bautista, kagadiraman sa kay birthday boy kapon, kay Martin Bautista, mayong gabi, kay Casa Hazel Calataro, mayong gabi man, okay. Sa iban pa guro nga talamyawon karon no? May ara ka talamyawon teksi, tamyawa na. Kay Binibining Talite Lerma, kay Miss Monica Aligbughaw, kay Josan Bautista Jo,
Linda Jasbere. Kag ako mga classmates sa CHJ. Sige, mayang gabi. I-check naton ang report ni Newsline Romeng Antonio live and direct sa probinsya sa Antique. Kaya ang enforcement officer sa provincial government parte ni sa Kware ay gintiro patay. Yari ang report upod sa kay Newsline Romeng Antonio live and direct sa Antique. Paliog standby. Newsline Romeng. Kamusta Newsline Johnny ang signal? Ti loud and clear. Go ahead. Sabihin ginapuhag ang Banuasang Tennessee. Matapos na may isang shooting incident, riding in tandem, matabig riding in tandem ang natabo sa highway sa Barangay Supa, San Jose, Antique. Matapos gintiro sang wala makilalaan na mga suspect na ginapatihan sa kaiman sa motorsiklo ang nagtiro sa kaiman Mark Ojada, pumuloy isang barangay Alangan, Ibalong, Antique. Yuning si Mark Ojada, kanyang ang mga pasad more or less 8 o'clock ang kat na gabi alin sa Banuasang San Jose, padulong going north, pauli na tani sa Banuasang Sibalong. Apang halin sa posisyon kung si mga more or less mga trip na nito ang hinapang lagan sa National Road. Inisya ang ginpos angan pang kalibre 45 na igo din sa iya sinigalikod sa iya ulo, lapos sa iya sinigalahid through intro ang igo. That's why natumba inasya sa iya motorsiklo pag wala na makalabot sa hospital o pat nga patay ang nasambit nga biktima. Bangod nga madulong ang highway pag ay man sang damo yung kasunod. Kung sa lakyan abi nga nag-alagi, ay na ibuluan. Kung wala na ibuluan ang identity ng tao, anong motor ang nasakyan, kung napatiyan ng motor, ano ang motor ng nasakyan, at doon na direksyon, hindi sila nagpadulong. Ang tanong si PNP sa karoon, para yun talaga establish. Kanyos pa hindi kung ano ang motibo, sang nasabitan nga pagpapay sa riding in tandem kung bala ini related sa iya obra bilang quarry officer or enforcer. Ini quarry enforcer, ina-regulate ini sa provincial government na amo ini nagabantay sa in and out yung mga truck na nagawa sa mga kasubaan, especially dira sa Sibalong, kung sila ang karga na isisak nila ini ang mga baras na ginakarga sa mga truck ginapagyaan sa mga firm sila sa Banuasang San Jose. Bangod sa kanyos na dyan puhag naman ang San Jose na may mga tao o grupo ng tao na hindi mag-istikyon pamaagi sa parehas nga pamaagi sa patay mga kabiyanan. Kaya hindi man establish na may relasyon sa droga pag pining si Mark Ojada ang hindi drug test diri sa Sibalong at sa may Banuaman sa San Jose. Amo ning madulong naton na report ikan diri sa probinsya sa Antique buhat at pro statement to government and there ini traffic or enforcer at patay tagad. Ang muling report na napunta rin sa probinsya sa Antique at sa Newsline Romeng Antonio nag-report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Romeng Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. Mayo man nga pagpamati
dira kay ay kaga Alma Barrera ang nagapamati gid kay Mads sa Negros sa batch 84 sa Manapla Elementary School, batch 84-85 man sa Manapla National High School, sa 8889 sa Manapla National High School mayo lang ang pagpamati sa Iloilo Newsline. Subong man sa dekada 90 sa St. Joseph School, Ihas di Sol, San Miguel Hordan, Guimaras. Good evening sa kay Detda Sikyo, kay Jojo Sikyo, diraman kay Nonoy Arlan Galila, kay Johnson Gotera, kay Mikingda mayong gabi, kag sa iban pa nga mga miyembro sang dekada 90. Maayong gabi man sa aton nga mga listeners sa Victorias, sa pamilya Yanson, pamilya Novera, pamilya Halike, dira sa kanay kas Aline kag kas Amilane kamulang dabala, no? Mo dabala sa kay Josing, no? Liog lang ko da, patigayon na lang. Ay anong tabi kay mo ni pandemya, no? Hindi kita kadali-dali nga makatabok para makatambong mandatani sa pagkapatay ni Hatchoy Josing. Lodleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangobra sa mga dalagko ini nga mga building, mga dalagko man nga mga mall, depende ni sa inyo man nga mga nga budget, kay pwede man sila makapang-design. So may budget man lang kamo bastante, tinami-nami man ang design Ang ilaw pisina yara sa Block 5, Phase M, Francisco Home sa Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa mga engineering works, sa kag-maintenance, contractor man ni sila sa mga dalagko nga mga supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village. Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz sa telephone number o kung mobile number 0939-812-6336. 0939-812-6336 o kung pwede man ka mo mag-email sa mare_rosem@yahoo.com. No, mare_rosem@yahoo.com. Kung gusto nyo nga pahimo sang design, magpaubra bisang building, kontakan nyo lang si Engineer Joey Diaz. Kag si El Diaz sa Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Kagasinda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya ini sila sa mga sari-sari nga mga feeds. Sari-sari man nga mga bulong para sa baboy kag manok. So, pwede ninyo ma-approach ang mga nagabaligya sa CL Diaz Poultry Supply. Ginapanagian ni Chirel Lucindo Diaz. Approachable na dang ilang ang mga tinabo. Huwag pa na yung kulusmod. Pwede nyo na makadtuan. Kagun ko kulang kwarta nyo, basta balikan nyo lang, pasalig nyo balikan, wala na sa problema da. Pwede ka mo kadto maka-approach sila, silingon nyo kulang kwarta naman, pwede mo lang sang sa magbalik kami to, another naman pamasahe, pwede balikan lang naman, pwede na da, wala na sa problema. So, kadtuin nyo lang dira, ang CL Diaz Poultry Supply. Kay Toto Chalda, kay Bibi, kay Chirel, sa kay Tutong Musta na kamutanan, kay Nonoy Mark, Nonoy Mark, Ganansyal, sa Yaman Pamilya, sa Pamilya Gamarcha, Ganansyal, Ganhe, Galvez. Mayo lang pagpamati sa inyong tanan. Pamilya Baat, Pamilya Galia, Pamilya Lisaw. Thank you so much sa inyong pagpamati sa Pamilya Francisco. Thank you again sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Salamat sa iban pa namon dira nga mga listeners nga nagamonitor. Thank you so much sa kag nagamonitor man sa Guimaras Newsline. Pamilya Talaban. Thank you so much sa Pamilya Galas. Ilabi na kay Colonel Ronaldo
Palomo, kag sa kay member Grace Palomo, thank you so much man. Ay sa mga miyembro sang Jordan Gimaras kami nga grupo, salamat man sa pagpamati. Kay Mayor Eugene Reyes, thank you so much kag sa iyang mga tinawo. Okay na? Diri kita sa pabati sa inyo. Sa aton nga interview kay Mayor Jerry Trinas, balikan ta. Ang parte nibla sa Delta variant. Kay sang nagligad, 3 pa lang na din positive, ti may nagdugang. Ulihi malang yan nagguha niya nga ang dugang nga 7 nga nagpositive kuno sa Delta variant to. Ay ang specimen nga makuha na di sa mga ginswab bala, no? Nga suspected abi COVID, di subject na sa swabbing, ang ila na specimen kung daw ginadudahan sa ngaton nga mga medical practitioners, ginadapadala na sa Philippine Genome Center. Ti ulihi lang nagwa ang result nagikan sa Philippine Genome Center nga may 7 sa mga ginsubject sa swab ang positive sa Delta variant. Yung iba na di si ila, nagalayo na, natapos na ganing quarantine. Kahit isang August pa ini, first week sang August pa, ti guluwaan na sila, iba gani yan, linagaw-lagaw na eh. Ti bago lang nagwa, sinong imo to'y subject sa contact tracing. Iway. Plus, ang aton nga interview sa kay Mayor Trinas, parte sa ginapang swab sa Lapas Gym. Kay gutok dira sa Jubilee Hall mo. Ti gin-extend nila ang serbisyo sa mga medical practitioners dito sa Lapas Gym para may madamo-damo ang ma-accommodate nga i-subject sa swab nga ginadudahan nga base infected sila sa COVID. So, ang masakit diri galing, iban wise ang service, ano na imo nila, sakay sa jeep, commute sila. So, ano matabo to kung naliabi positive sila? Makontact trace ka sa kwanto, sa jeep to, pangitaw mo kung day sino to, paano mabalaan mo to? Kay Wyman sang ginapasulat da nga ngalan sa jeep, magsakay. Hindi mabutang sa langalang ni mga driver man. Tuod nga vaccinated na ang iban nga mga drivers da. Di base mabutang sa langalang ang mga drivers ni sa dipasayro nga salakyan. Yari si Mayor Jerry Trinas, sa ngaton siya na pakigangutan. I-reported dalhin to sa DOH na 7 ka Delta variant positive. Galing first week of August pa ni, no? Oo. So, ang labanan sila negative na, pero may isa kitang natantayan kahit may comorbidities, so may CA. Oo. I-reswab din sila, i-isolate tapos close contact nila, i-swab na kung mag-positive nila. Oo. So, sa ano ini nga district kami yun? Lain-lain silang lugar, no? And hindi ko lang na-disclose, but lain-lain silang lugar. Oh. Pero paano sila paano na-acquire nila? Yung padala nato yung mga specimen nila, kahit kung makitaan sa natong molecular lab, ito mataas ang viral load, pinapadala natin to sa Genome Center para ma-review kag ma-rule out kung ano nga variant. No? Oh. And sa mga specimen nga madamo ng padala to, amuling 7 nga nagbalik nga positive sa Delta variant. Oh. Hindi man yan related sa una ni mo tumapayag sa 3 to nga nag-positive?
Lain magini sila, lain magini. Ay, separado gali ini. Kay regular ang atong pagpadala dito sa mga specimen. Ini nga mga specimen mataas ang viral load. So kung mataas yan nga viral load, napadala natin ito para lang ma-verify. Ang problema lang nakita natin kay kadugay ba lang mag-abot. Oo. So mga more than a month nga magbalik diri. Usually, kung more than a month na magbalik dito, ay nakita sang malagas pa nga i-contact tracing kay kitang down na nila contacts. No? Oo. So, pero kompensaron ta, nag-positive na ni sila, na-isolate ni sila, mga close contact nila na test man. Ang aton sumong testing do almost 800 swabs, no? Maging separar na naton ang symptomatic kag ang close contact diri sa Lapas Scheme. Kag ang sa Jubilee Hall, amo ni ang paying, ang OSW, ang iman pa, no? So, nakalabot taon mo sa 800. Kapangabay, kapangayok kita, tani nga hindi lang matamo ang aton positive, pero mas ma-identify naton kung may iman. Oo. But sa pito ini, why na sang dapat na balaktan ang mga pumuluyo nga mga kaiping ilang nga mga kabalayan o bangod nga dugay na kag tapos why man sa siguro i-worry kay identify na ni sila sa una kay isolate man ni sila. Oo. Kagang ilang close contact in test na niya. Ay, so. Dason ang siyang ginsiling ni mong mayor nga gin-open na ang Lapas para sa swabbing kay bangod nga gutok da sa Jubilee Hall. So, anong natabo na, Mayor, sa mga nagpaswab kay ting iban kay ina, daw nagasakay lang to yan, nagacommute lang, way kita sang inakabi nga sa lakyan nga kung nalit tapos sila swab, idulong na kay basi sila magpa-positive sila kag makahalit pa sila sa iban pang commuters. Well, why naging kita sa lakyan may ara kita nga na-assign dira ato tatlo kung maulat sila nga magsugat siguro pila lang kabilog mo sugat sa isa kadlaw. Sa mga so why kita choice, no? We really have to allow everyone to go there. Why kita hindi ko kato na lang to para nga maswab ka mo. Kaya kung maulat sa pangasugatong ka, siguro kasi nasunod pa nga pila kang law ang test ng sugat para maswab. Ang mga patrol abi sa barangay hindi available, nalikawan tagi basit lang transmission lang Mayor. Pero why kita mo brother, ito mo ulat kita sa salakyan ulot yan o madugayan kay pila man lang ito bilog sa salakyan mo. Tatlo. Oo. So, sugat tulong ka, hindi gid na efficient, no? So, kung may mga salakyan naman lang ang iban, nagkakato na lang to sila kagapaswag. Oo. Tiway gid salakyan. Way sang available nga salakyan ng syudad para nga pasakyon ang mga gin-subject sa swab test. May nag-text din niya, ti damo das lakyan, kabakal gani salakyan natag sa konsyal. Ti ila man na iya, ginpangatag man tos konsyal, may tanig ay pahulaman na sa mga konsyal. Ikaw mayara nga konsensya man na mga konsyal nga gina-isyuhan na sa nga salakyan, sa pick-up, kung ipahulaman nila, bulig man sa syudad, sa pagpangakot na sa mga pumuluyo, nga gin-subject sa swab test, diba, kung pwede pa lang, kung huya man sila no? Diba, mas manami kita ni. Di ka, mo ba, kung why das lakyan, anong matabo, laban-laban nga makumute gid. Di kung nali nga mag-commute niya mga gin-subject sa swab, matabo to kung nali nga may mga kaupod silang pasahero man, kag magwabi nga positive sila, ma-contact trace kita to? Sino'y contact trace na to? Paano tambalan kung to pangalan niya, taga-diin to siya? Kung diin siya nagsakay, iyawan ta karong pinangita. Kaya nga mga miyembro sa transport,
daw hindi sila bilabol sa mo sini, daw hindi sila amenable, no? Daw hindi sila amenable sa sining prosedimento nga ginahimo sang mga tawo nga nagasakay sa di pasayrong salakyan. Luyag ta nga malabot ta ni ang presidente sang Iklauda galing kiti basi alang-alangan kita, no? Basi malang-alangan kita tawgin na lang lihog para bala kay nagahulat-hulat na siya, no? Basi malang-alangan kita i-reschedule naton ini sa buwas. Kay mabudlain tuod nimo. Di kung hindi malang sila masubject sa swab o kung way malang salakyan, paimunong na lang anay sila sa ilabalay eh. Diba? Himunong na lang gidanay. Sang sa maglakat kamo nga magpaswab kamo to, ngaway kamo salakyan, basi damo pang malat na ninyo na kag mabutang sa lang-alang. Ang kabuhi sang iban nga mga tao, nga malatnan nyo sang COVID-19, ti hindi ayan konsensyahon kamo nga malatnan nyo ni sila. Ha? Kung hinali nga malatnan nyo sila, hindi ayan kamo pagkonsensyahon, kag kung hinali nga maggrabe to ang nalatnan ninyo, makatulog ayan kamo. Amo nang mabudlay. No? Amo nang mabudlay. So, kabay pa, nga mapangitaan ini sang salakyan, sang medyos posible, sang syudad, ang ini nga problema. So, reschedule na to, okay na? Sa kayo, Mr. Parcon. Wangod nga, grabe ulan git. Hindi magwanta. 51 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaina, nagbukas na ang klase sa pampubliko nga bulutuan. Jutay ang turnout sang nagpa-enroll. That's why ang Department of Education, National Office, nagdesisyon nga i-extend ang enrollment until September 30. Para makadugang-dugang. Kaya ang iban nga ginikanan, gipapahuway na lang nila ilang mga bata, kaya iban, way man sa nabalaan, way man sa may namang-an sa leksyon, kanugon lang sa modular. No? So, way sa may nabalaan, amo nang way nila gin pa eskwela. Tikon hindi nyo pagpa-eskwelahon, kanugon sang isak tuig, nga stagnant ang ila nga nahibaluan da o konleksyon. No? Sabagay, kung peskulahon mo nga wala lang sa nabalan, nugon man tuod. Ha? Kung ginikanan malang da nag-answer sang iya module, ang bata wala sang ihibalo. Da pariyo lang na, nga gintolerar ni mo ang sala nga kahimuan. Ti kita, kay way pa Japon kita nag face to face, daw duha na lang ka nasyon, amo ni Venezuela, kagang Pilipinas, way naka face to face. Do kita na lang, duha na lang ka nasyon sa kalibutan. Ti, anong matabo sa aton nga edukasyon? Kabay pa nga hindi kita mag back to zero? Ha? Kabay pa nga hindi nubo ang aton nga ranking kon parte sa edukasyon. Di sa opining kaina, ang presidente mayara nga tamyaw sa aton nga mga educators sa mga ginikanan sa opening sang klase, no? Sa pampubliko kay tiyang private yan nagligad pa yung simana, iba niya sa nga gusto di size pa lang open na sige na ang klase may mga exam na gani. Yari si President Rodrigo Duterte sa iya nga pagpanamyaw. May
warmest greetings to the Department of Education as you hold Courtesy the sa National TVM. School Opening Day program. This event shows the DepEd's strong commitment to provide the best quality of education for our students despite the challenges of the global pandemic. To our dear teachers, I hope that you will remain dedicated to your sworn profession and lead more of our young citizens towards a better and brighter future. I wish you good luck and mabuhay kayong lahat. Si President Rodrigo Duterte. So, motong iyang pagpanamyo sa pagbukasang klase. Sa aton nga mga listeners, bawi lang kubwas. Ang mga talamyawon, tana, sa mga naga-tanaw, naga-follow sa aton nga Facebook page sang Iloilo Newsline. I-follow nyo palihog. Kay kanugon lang sang inyo nga pagtanaw, nga hindi nyo ma-follow. Ang importante ma-follow nyo para ma-notify ka mo sa mga event nga nagakalainabo sa aton man nga mga follow-up. No? Mabalaan nyo dason ko na no ang mga balita. Lihog lang like, share, and follow sa Facebook page ng sang Iloilo Newsline. Kaga palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Magluwas sa Iloilo Newsline. Mayara man kita Gimaras Newsline. Ha? Gimaras Newsline. Linya bla linya. Not live. Ha? Newsline. Mayara man kita dira. Sa mga tinawo ni Pastor Ed Kasidsid, kay Pastor Suyo, daraman sa Metro Manila, mayang gabi sa inyong atanan. Matemprano pa kita. Buwas sa mabalos lang kami. Tamyaw sa inyo nga mga listeners. Supod na lang sa aton technical partner. Kay Kanyusline Toto Boy Jeff. Kay Kanyusline na Nonoy MJ. Salamat sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati. Ini ang inyong Kanyusline. Johnny Yanson Diaz. God bless us. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.